Pamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis, kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Tama na, maluhi ka. Masakit. Masakit. Masakit? Abi mo wala ka masakitan? Nga wala mo gintuman ang ipangako mo? Sige mo! Sustentuhan mo ang pagpabulong sa magulang ko! Tapos ano? Saan ang kwarta? Ha? Ginpang lalaki mo! Tama na. Oh my God! Nagadugo ng pa ako nga igos ang bilya sa baha mo. Yung bahay. Kaka-editor ako mamati isang tingog. Ang botan. Man, mas lalaki ba ang tingog mo sa sako, no? Tipos! Hindi ako gustong kabakabati isang tingog mo, ha? Hindi! Daw ako man. Daw ako ang ginasakitan. Tagsa nga hanuton si Kati sa bana niya. Kuwaon ko nga akong kamot sa nawong niya. Wala ako maghuna-huna. Nga amo sina ang sitwasyon ni Kati sa bana niya. Okay ka lang? Nagakatabog gid bala ina. Ginabuhat gid bala ina sang bana ni Kati sa iya. Oh, Ira. Kun amo, nga hindi niya pagbayaan ang bana niya. Kung ginasakit man lang gali siya, nga hindi niya pagbayaan ang trantado nga to. Tungod may mga tao nga hindi nila mabayaan ang ila ginapakamahal.
Bisan pa nga tuman niya kasakitan ng ilan agom. Ikaw, palangga mo ba lang mga abyan mo? Oo. Kuna mo, nga ginpili mo nga bayaan sila. Rafi? Karika, dito kita mapungko sa bangko sa gwa sang apartment mo. Manabaw bala ako nga klase sang babayi? Manabaw? Palihog. Sabta ako. Nga naman ginapaminsar mo ina. Ginsugo mo ako nga tandugon ang pila ka mga tao dire. Kaginbuhat ko. Kag nakita ko nga mas miserable pang kabuhi nila sang sa akon. Si Chay Ilsa, ang bangka sang sugal. Madamo siya sang anak nga ginpatapos. Apang wala sang isa nga nagbalik para nga atipanon siya. Daw mga bulag sila. Wala sila nagatamod sang kabalaslan sa tigulang. Kag halos kada gabi, ginauyatan sini ang laragway sang mga anak niya. Ginahalukan, kag ginahutikan, nga palangga niya sila. Nagalaom nga sa isa ka adlaw. May manuktok sa pertahan. May mahako sa iya. May makuha kag mag-atipan. Apang wala. Kag si Butsoy, ginuyatan ko man. Isa siya sa mga bata sa amon lugar nga wala naga-eskwela. Kag nagapamasura lang. Gani nga nagpatol siya sa agi. Kag si Rona, ang piang nga babayi, nga may bana nga gwapo, kag ginadayaw sa bugos nga barangay, sang bata pa siya. Kag wala tuo ang babayi niya. Kag masami siya nga ginahambalan sa mga masakit nga mga tinaga. Kag bisan hindi siya makalakat, nagtinguha siya. Kag isa ka bes, gintilawan niya nga magpalayo. Apang hindi niya mahimok. Sila tanan, nagmadinalagon ang kabuhi. Apang ako, kinpatay ko ang akon kaugalingon. Tungod feeling ko, boring ang kabuhi ko. Tungod ang mga abyan ko, naangkon nila ang ila kabuhi nga ginahandom ko. Kag sa tago, hindi ako malipayon para sa ila. Daw hindi lang gali ako isa ka manabaw, kundi dalok pa. Kag ang bana ni Sarina, tungod gusto ko siya sang una ko pala nga pagkakita sa iya. Kag sa amo man nga kahigayunan, nakahibalo ako nga hindi ko na siya maangkon. Tungod feeling ko, tama sa akon kanabaw. Kay nagpanginmatay ako tungod lang kay hindi ako mahal sang lalaki nga ginapakamahal ko. Para sa akon, hindi na manabaw nga rason. Ha? Oh.
Tungod masakit gid man kung mahibalaan mo. Kung anong gusto mo, pero at the same time, na-realize mo nga hindi mo siya makuha. Hindi bala? Kasakit batsagon nga tama kalapit sa among nga tao apang hindi mo man siya mahalukan kag mahakos. Actually, hindi mo na kinahanglan ihambal ini. Matulog lang ako sa mga mata mo. Okay na ako dayon. Tungod balay na sa kulintas? Ira, ginasulit ko. Ari lang ako sa luyo mo. Hindi ako matula. Hindi, Ira. Mabalik na bala kita sa kalibutan sa mga kalag? Hindi pa. Hindi lang anay. Nga Libuton pa nato ng syudad. Wala man sang manami diri. Damo pa gani diri sang riding in tandem eh. I-explore nato ng syudad paagi sa langit. Malupad bala kita? Doa mo sina. Hala! Abi ang kamot mo. Hala! Nabatyagan ko! Nga amat-amat nga nagputos sa amo ng hangin! Ay! Hala! Naganta na nga akong mga tili sa simento! Hala! Hala! Ay! Hala! Hindi ka magpanik. Relax lang. Pabayin ka o galingon mo nga maglupad. Hala! Ginawa ko! Piyungon ko nga akong mga mata! Ira. Hala! Ay, ginhakos niya ako. Kag nangin komportable man ang pangatsyag ko. Di na kita. Muktatang mo mga mata. Sige na, Ira. Sige. Uy, ari kami sa kahawaan. Kag makita ko ang madamo nga salakyan sa idalom. Kag amo man ang mga tao nga nagatabok-tabok sa dalan. Buyan ko ikaw, ha? Ay, ano? Oo, sa sina. Makalupad ka nga ikaw lang. Ay, kinbuyan niya ang kamot ko. Hala, makalupad matuod ako. Paano natabo? Ginbahinan ko ikaw sa abilidad ngayon, ha? Hindi ka magkahadlok. Go lang, go. Oh, enjoy? Kaya pagkatapos nato libot-libot, mabalik na kita sa atong ginhalinan. Ano? May palumba nga hiwaton? Oh, may karira karon. Kag maintra kita nga duha. Hindi bala ako makahangop mo? Daw marathon? Oo. Magi kita sa bukid nga ari diri sa kalibutan sa mga kalag. Dason sa plaza. Tubtob sa lugar sang courthouse. Ay nga may amo ka mo sinihaw. Kadamo bala sang ipik-ipik ninyo. Ka-word sa inyo, ha? Gusto lang sang konseho nga may bandi nga matabo ang mga anghel kag sa mga kalag nga ila ginabuligan.
Daw team building lang gali. Kag dapat kita nga mag-intra sa palumba. Gina-required kita nga mag-intra. May premyo, how? May premyo nga makuha ang mga anghel. Ano? Isa ka special power. Kili-kili power? Corny. Oy, ang ilong ko. Hindi pagpisga, ha? Kibase bala ko madunot. Kay balo ka. Hindi kami tipikal nga mga anghel. Ang tanan nga ikasarang, ginatun-an namon. Ang power nga ginahatag nga madaog sa mga anghel. Amoy ng power sang kaisipan nga makapahulag sa mga bagay. Ay, wow. Kagamoy ng gusto ko nga maangkon. Madugay na. Ati, sige Maintra kita. Kagdaogon gid naton, ha? Ready ka na? Kaina pa, no? Okay. Last nga pahanumdum. Hindi gid ninyo pagbayaan ang inyong partner. Okay? Okay ah. Okay, ready? Oh, On your mark. Get set. Go! dalaga na ya! Dalaga! Katikalang yung kay Kenta. Nakapadayaw gid siya. Nakaibalo na gid siya. Nga hindi ko ikaw mahimo nga bayaan. Samtang siya kung makadalagan, daw kawatan niya ginalagas ang pulis. Hindi na lang siya pagsapaka. Anghel ka bala. Hindi, nasigon man nato ng pagdalagan. Nasiga! Dalagan! Dalagan! Sa plaza! Kadamo na sunod pala, huway. Kaya hindi na makatakot sa pagdalagan. Kay si Kent, sigurado nga, nakapoy naman siya. Gani, mahimo namon siya nga malapawan ni Rafi. Nahulog sa tanan! Nahulog sa tanan! Aragay! Magabian sa dagrinyos pagkamati ang matahumog sumukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Important. Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love.
Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Pinky, kagin pasakop ni Chay Lusing, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. San o ka, mangin akon? Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Ginaigugma ko gid siya, Dad. Gusto mo ba lang nga magpauli sa Villa? Hindi naman ako nagkakabagay dito, Daddy. Kasubong nga hindi ka naman bagay dito sa mansyon. Dad? Hindi na bala ako welcome diri? Pilya. Nakaibalo kagid nga hindi ina ang buot ko silingon. Wala ka nagakabagay dire. Tuod dito ka nagakabagay kay Ivan. Dad? Apang hindi man siya nagakabagay sa akon. Kung sinong nagsiling sina? Si Greta ang ginahigob man niya, Dad. Kag hindi kay ako. Greta? Oh, Dad. Ang ex niya. Iha, ikaw ang ginpakaslan niya. Buot silingon, ikaw ang ginahigugma niya. Kag wala na Hindi sa iba. paghigugma ang rason, Dad. Kung nga ang nagtanyag siya sang kasal sa akon. Anay ka. Ano ba lang buot mo silingon? Mahimo mo bala ako masugiran, iha? Sugiray ako! Kung namo siya na. Nga hindi mo pag-ibalik ang daan nga Pinky. Mag-shopping ka para malimtan mo ang problema mo. Hatagan ko ikaw sa cheque. Salamat na lang, Dad. Apang hindi na ina ang kinanglan ko subong. Mas mangin busy ako kung magtrabaho ako, Dad. Anay ka, iya. Anay ka. Gusto bala ang nabatian ko? Dad, pwede mo na bala akong mapasulod sa aton kumpanya? By all means, iha!
acting like a responsible boss, ha? Of course. Para mapakita ko kay Daddy nga worthy man ang pagbato niya sa akon sa kumpanya. Seryoso ka na gid bala sa pagtrabaho? Yes, Dayan. Kag-excited na ako nga maumpisahan ang i-launch namon nga produkto. Sigurado ako nga maklik ina kung mapagwa na. Kaya nga tungod ako ang writer-director? Yes, amiga. Kag ikaw pa ang model. Sigurado, mabaha naman ang mga kalalakian nga mga dayaw sa katahom mo. Apang hindi ang lalaki nga ginahigugma ko. Kamusta na ayan ang bana mo? Anong labot ko sa iya? Oh? Hindi ka magsiling ay nalimtan mo na siya. Dayan ha? Pwede pala? Natak-an na ako ha? Sorry ha. Daw hindi lang ako makapati eh. Nga maabot ang adlaw, ma-head over heels in love ka sa isa ka lalaki. Maayo ka man magsumpa mo. Pasensya ka na. May kaliwat abi kami nga manughiwit. Ang maayo pa, karika. Sa di naman kita makadto. Ma-unwind kadali. Dito kita sa higit sa bye-bye. Mapaligad kita sang tion. Sige na. Sang nagbalik ako diri sa syudad, wala na ako sang ginahandom, kundi nga kalimtan si Ivan. Apang nga hindi ko mabuhat. Bisan ang ginabatsyag ko nga kasakit, kag pagkaugot sa iya, wala sang mahimo, agud nga kalimtan ko siya. Oh my God! Naano ka? Hoy! Nagapalang lapsi ka! Dayan, si Ivan! Diin? Nadula siya sang hinali? Friend, basi kung imahinasyon mo lang ato. Love gihapon niyang yabana. Aminin! Mapakasal bala ako sa iya kung wala ko siya ginahigugma? Ay, grabe! Sila ka in love sa bana mo, girl? Yes, Dayan. I am madly in love with him. Ati, nga ang makaligad ang isa ka simana gagin kasal ka mo. Naglayas ka. Lain ang ginahigugma niya. Ano? Ginahigugma gihapon niya si Greta. Oh, hala! Nakahibalo ka bala? Nga ngalan sang ex niya ang ginasambit niya
Samtang ginaang ko niya ako. OMG! Kagamoy na ang hindi ko mabaton. Ay, Diyos ko. Basi kon mahibi pa ko sa drama sang kabuhi mo, girl. Ang maayo pa. Dali na. Masunod na kita sa cottage. Kay kasakit na sang silak sang adlaw. Ay, dire lang anay ako Sure ka? Oo. Sige. Ivan, san o ka pa balamangin ako na? Okay, matindog ako tiri sa ginapungkuan ko nga balas. Ay, malakatakot ako diri sa higad sang bye-bye. Gusto mo gid ba lang masunog ang panit mo? Ha? Oh, pamilyar sa ako ng tingog ngayon Apang wala ako sang kusog sa pag-atubang sa iya. Nahadlok ako. Sigurado ako nga madulaan ako sang husto nga paminsaron kung magsala ako sa pagduha-duha ko. Nga nagaling ka sa Villa. Nga wala nagpaalam. Balik doon ko siya. Ivan. Pinky. Pinky. Kinukus niya ako sa hugot. Oh my God. Kinhalukan niya ako sa bibig. Kinhalukan niya ako. Nakaibalo ka bala? Nga wala pa ako sa tinulugan. Sugod sa magaling ka sa Villa. 33 days ka na nga wala nagtulog-tulog? Exactly. Nalipay ako nga bisan paano. Ginapaminsar mo man ako. Man? I love you, Pinky. Oh. Sa una ko lang ang pagkakita sa imo. Nabatyagan ko na. Nga mahal ko ikaw. Tugto ba na subong? Intuon mo gihapon ako, Ivan? Wala ako nagapati sa love at first sight. Apangamoy nang natabos sa akon sang makita ko ikaw. Gintinguan ko nga taguon ang balatyagon ko. Kagintinguan ko man nga dulaon ka sa kaisipan ko. Tungod na hadlok ako maghigog maliwat. Matapos ang natabo sa amon nga duha ni Greta. Oh. Kag nang rason. Kung nga ang mas ginpili kong maakig sa imo. Para matabunan ang balatyagon ko sa imo. Apang samtang nagaligad ang mga inadlang. Mas nga nagagrabing feelings ko sa imo. To the point, nga hindi na ako gusto nga madula ka pa sa panulo ko. Ginsiling ko sa kaugalingon ko, nga buhaton kong tanan, basta mangin-akon ka lang. Kag wala ko sa napinsaran nga buhaton, kunding tanyagan ka sang kasal. Oh. Kag ginapabugal ko sa pag-ako. Nga ginabuhat ko ina. Tungod na inlaw ako sa imo. Gani giningalitan kong kahigayunan.
nga nagbalik si Grita. So, hindi si mama mo Anita ang rason kung nga ang napilitan ka sa pagpakasal sa akon? Ikaw kag ang paghigugma ko ang rason. Kung nga ang gusto ko ikaw nga pakasalan. Oh? Diyos ko, salamat. Ginpamatian gid man sang Diyos ang pangamuyo ko. I miss you so much, Pinky. Ay! Dali lang. Oh, nga. Sino nagsugid sa imong area ko diri? Si daddy mo. Maayo, kay ginsugiran kaniya. Siyempre. Tungod buto gid siya katama sa akon mo. Oh? Sangsano ka lang nakahibalo? Madugay na. Ano? Madugay na? Oh. Nakaibalo ka bala? Nga planado sa mga ginikanan naton ang tanan. Para nga magtabuay ang aton banas. Anong buot mo silingon? Wala kita makaibalo. Nga madugay na galing nga mag-abyan ang aton mga ginikanan. Kag ang greatest dream ni Papa, kag ni Daddy mo, amo nga magdayunay ang ilang mga anak. Kag kita ina. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Pinky kagin pasakop ni Jay Lusing kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. San o ka, mangin akon? Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan malin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mrs. Fortuna, maayo na nga akong kamot. Gani mahimo na kami nga makalakat. Kag matuman ang isugo mo. Maghipos ka dira, Jerome. Kumpul ka na. Wala ka na sang pulos. Inutil ka na. Kag inang kamot mo, para may pulos ina, paislan mo sang salsalon nga kamot. Pwede mo ina nga inog panguot sa buhi nga alimango. Sa sina, may pangita ka na. Pero Mrs. Fortuna, bisan na mo ako sini, pero may utok ako iya nga pwede magamit. Kag ako yung imo sa laligan. Ugaling may hinali lang nga isa ka tinuga nga wala kita makaibalo kung sa diin niya maghalin. Hinali lang yan nagtuhaw. Magkalma ka lang dira, Jerome. Hambalon ko lang ikaw kung maipabuhat na ako sa imo.
Ay, Claire, may isugid ako sa imo. Ano inaola? Nagalin ako kaina sa plaza. May ginatupukan dito nga tawo nga manugpakot. Manugpakot sang ano? Siling nila. Ang manugpakot nga ato. Makahibalo makigambal sa espiritu nga patay na. Ano? Oo, day. Di, madamo sang tao dito nga nagapangabay. Nga masugilanon sa espiritu sang napatay. May ato dito nga babayi nga gusto magsugilanon sa espiritu sang iyabana. Kay man, napatay ini nga wala gid makasugid sa iya, kundiin sinikin butang ang kwarta. Gani nga nagpangayo siya sang bulig sa manugpakot. Kagday, nakasugilanon gid siya mo. Ote, natultulan niya ang kwarta? Oo, natultulan niya, day. Dito galigin butang sang iyabana sa karton sang sapatos nga nasangat sa kisame. Amo gali? Oo, day. Nagalin niya dito mga tawo mo. Amo gali lang rason kung nga nga nadugayan ka sa pagpauli. Oo, day. Ati, sige lutuon ko gali ining isda nga nabakal ko. Dali lang, day Ato na siya. Wala ako nagapati sinasang una. Pero subong, nagapati na ako. Bangod na atubang kugid ang kabayo nga madugay na nga napatay. Nagasugilanon siya sa akon. Daw sa hindi mapatihan. Pero matuod gid. Matuod ang siring ni Ula. Nga hindi ko pagtilawan nga istoryahon ang espiritu ni Choy Morris. Agod nga makahibalo ako kung ano gid ang natabo. Alas 11 na sa gabi. Natuyo na ko ba? Apang karon sa kagahon ng off ko bilang security sa bangko ngayon eh. At tuya dito sa sulod si Waldo. Nagakatulog. Siyang mabulos sa akon. O ba? Anay ka? May lalaki nagapalapit niya sa bangko. Kagdiritsong iya paglakat pa ka today? Mano ka? Ma-withdraw kay TM? Ato, dito ka kadto. Bah, wala siya nagasapak. Sige lang nga palapit sa akon. Dulog! Kung hindi ka magdulog, tiruhon ta ka. Oh, bah! Hindi. Hinali lang niya gikuha sa ako ng armas na nataya sa iya. Waldo! Waldo, bantay! Ngayon taper! Indakop niya ako. Kaptik sa iya maghulag. Ginalsan niya ako. Hindi! Hindi! Ihaboy niya ako! Dulog. Hoy! Hindi ka ba sulod na? Dulog! Kung hindi ka magdulog, tiruhan ko ikaw! Hindi. Nagapadayon ko siya, Ari mo gaday! Wala. Wala siya nagasapak. Kaya nagaumpok lang bala sa ilawas. Hindi. Matalagay ko! Nagdakop niya ako. Kakabtik siya kayo. Hindi. Buhay ako. Hindi, ihaboy niya ako. Wala pa ako sa nabaton nga balita sa natabo nga kinawatay. Kag wala pa makapauli si Project Django. May duha ka sako nga nagtupa sa ako na tubang? Project Django? Ano ina? Kwarta ba lang unod sang sako nga ina? Mission.
Accomplish. Ano? Mission accomplished ko no. Kag ang ginbutang sa akon atubang. Sako nga may ngalan sang bangko. Kag ginsudlan niya sang kwarta. Kag duha ka sako. Imagine? Oh. Sa maabot nga adlaw, paggakilalahon ako. Ako ang pinakamagaranon nga babayi sa ibabaw sang tuta. Ako si Agnes Fortuna. Apang kinahanglan nga partihan ko si Dr. Villa. Magtindog ka dira sa Higad Project, Janko. Copy that. Uy, nagsabat siya sa akon. Kag nagtindog siya sa higad, magtulog ka dira. Pukawon ko lang ikaw kung may kinahanglan ako sa imo. Copy that. Nagpiyong siya. Kinsunod niyang akong ginsugo sa iya nga magtindog siya kag magtulog dira sa higad. Maayo. Apang ara. Nagapiyong ang iya mga mata. Kag nagatulog siya sa higad. To sa hindi ako makapati. Makahangop siya sang bisan ano nga isugo ko sa iya. Amo na ini ang katumanan sang akon handom. Matuman ang akon mga handom sa kadalangan ni Project Django. Wala makaibalo si Mrs. Fortuna. Nga ginasunod ko man sa kalalangan sa akong computer ang movement ni Project Django. Nakita ko ang ginhimo nga pagpangawat sa bangko. Kagang kwarta gindala niya kay Mrs. Fortuna. Kag makaibalo ako kung ginadayaan ako ni Fortuna. Tungod na matuod, ako amo ang agalon ni Project Django kag hindi siya. Apang hindi niya ina may balan. Hindi gid. Day Claire, updan ko ikaw nga makikita sa kay Madam Ligaya. Sige. Luyag ko man siya nga mahambal eh. Ato to sa plaza ang iya nga jutay nga tulda. Amoy na ngalan niya? Madam Ligaya? Oo, Day. Amo ina. Sige. Malakat kita, Ola. Dira,
Dira ang lugar sa diin. Nahamtang ang jutay nga tulda niya, Day Claire. Pero wala na dira niya tulda, ho. Pasi ko nagsaylo siya sa iban nga lugar. Day, mamangkot kita sa isa ka babae nga nagabaligya sang mani, kag itlog sang manok. O sige, magpamangkot ka, kay mahulat ako diri. Husto ka giday. Nagsaylo siya sa iban nga lugar. Baw wala ko gid siya maabtan ba? Pero nakahibalo ba lang gin pamangkutan mo nga ina? Kung sa diin siya nagsaylo? Wala man siya kuno makahibalo, Day. Pero nagsiling ang pamangkutan ko nga naghalin si Madam Ligaya, kinahadlok siya sa mga tao nga nagapamahog sa iya. Ano? May nagapamahog sa iya? Oo, Day. May iban kuno nga relihiyon nga nagapahog sa iya, nga patyon siya. Kay nagahimo siya kuno sang ginahimo sang demonyo. Ano? Oo. Kay man, nagapakighambal siya sa isa ka espiritu nga madugay na nga napatay. Amo ina nga ginapahog siya sa mga tao. Gani naghalin na lang siya kuno. Dason, hindi na kuno siya magbalik. Amo gali. Pero nagapati ka man balaula nga ang ginahimo niya kahimuan sang demonyo. Ambot man gani, Day, Hindi man ako makahibalo kung matuod ina o kung hindi. Hindi ako magpati nga si Madam Ligaya. Nagapakig-istorya sa demonyo. Apang pagkatapos nga natukiban ko kay necromancer, napilitan ako nga magpati. Kag amo man si Chimores. Isa ka pa matuod ang nagakatabo nga may kamatuoran. Kag amo ina ang akon ginapangitaan sang duga nga pamatuod. Hindi ako mag-untat. Tubtob hindi ko mahibalan ang matuod nga kasaysayan ni Sarah kag sang vampire nga si Gabriel. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin,